Alas 8:18 na. Online sa hotline. Si Ma'am Lenny Espina basiga travel to siya kay sumuntong adlaw ng ila press conference kay actually na set ko na siya kay galing kay medyo basi nag layo-layo ning iya ginestaran mo sa Negros Press Clubs naman press con, but joining us this morning one of the lawyers nga nagbuligid sa kausa sa mabasiwa employees sa union kung nga ang amo ni nakalabot subong nga may desisyon na ang sabahin sa Civil Service Commission, pero duway piyagana gyapon daw ang mga board of directors nga pabalikon ng anay sa obra while nga may ara sila sang legal option in the coming days. Joining us this morning is Attorney Cesar Viloria Jr. Attorney, good morning. Good morning, Action Art. Good morning sa imo tanan nga tagsalamate. Congratulations by the way sa inyo ni Attorney Manlapaw kag ni Attorney Ray Gorgonio nga do kamo ginagbulig sa kausa sa mga basiwa employees. Pero sir, I understand why pagid subong tinibok-timok siling sang basiwa board of directors siling nga may mga inadlaw pa man ni nga i-allow sa ila why pa kami kay mo desisyon pero do laban ni sa hindi isla gyapon pabalikon sa obra. Amo na galing partner nga kon mabalance ang taga-basiwa board na makabalo ng pumuluyo nga kung sige nila prolong ining agony sa mga empleyado ang affected diri ang mga consumers nga aman. The longer it takes, dako ang computation nga pagabayaran sa basiwa sa mga empleyado. Ang lawyer man magtrabaho dira sa basiwa. Karon, karon ang ila pabayron sini ang mga konsumidores. Mo sila yaw, sila na nga gina-delay nga dinitali nila ang proseso. Pero ang matuod, sinada partner ang gina-avoid naton dira ang effect sa consumers mo. Although naintindihan nato na, pero isa ka dako nga pamangkot. Ano gid ang kabugatan nga abi ko kapati kita nga ang basiwa wala na dula kundi nag-intral lang sa joint venture agreement na hindi mo yan pag-ibalik ang empleyado sa basiwa. Kaya ang kamaturan dira ara mandalaya ang basiwa gyapon ga exist, no? So amo ina ang mga inatalaw naton amo na ka ginaedukar naton ang pumuluyo nga dapat manawagan kita sining mga board of directors sini na why ko nakita ang kwandere, no, ang good reason why they want to withhold the reinstatement sa mga employees. Yes. Kaya ka nakita na dahil nagambal civil service nagambal kabalo man na sila na ultimately ang ruling sa Civil Service Commission pagkabasihan man nagyapon sige mo na dalon nga porte na do isa ka milyon guro mambal ikaw nga mambal ang civil service kailang balon sa porte nga sala na iniro. Paano magsala ang ruling sa civil service kay kung ang ginaistorya natin butang bahin sa mga empleyado sa gobyerno wala naman ibang opisina ang kinapangayuan legal opinion kundi ang Civil Service Commission. Kaya rin na gin-deny ng inyong motion for reconsideration ay dapat na i-consider nyo. Ang pamangkot dira katapusan partner. Anong ginapulbaan nila magbalik ang empleyado sa basiwa? Ano lang pamangkot? Sige inyo man kung sa istorya pa ni Malay na partner, mga kabataan nyo na ginapalabi nyo pa ang iban kaysa inyong mga kabataan. Kung gusto mong trabaho lang, tawagala. Natawa akong posisyon sa mga gilpang-assign trabaho. Iban, meter reading ang ina-assign nyo, janitor, ang trabaho, utility. Sa mga technical dira, ang tawag na subong ang resulta sa trabaho dira sa basiwa framework. Para ang mga empleyado na mga sikintay-nibing ng mga experto dira, kala mo ng ila trabaho ever since. E kung nakakulangan dira yung management, polisiya, pagpalakad dahil iatag natin sa iban nga ngayon, hindi pag-i-allow partner na tawag na nga pamulitikahan pa ang decision sa Civil Service Commission. Pero ano ang dapat timuon sini sa mga employees no nga after the denial sa motion for reconsideration ipamilit sa mga empleyado sir nga dapat mabalik sila matrabaho sila? Correct. Number one, never
nga nag-cease sila as employee, di ba? Ariyo, common sense na ni, ako empleyado, abi ako sa isa ka trabahuan. Ano ka pati ako yan, na trabahante ako dira. Hindi ako na wala ka na di obra. Sige Okay. na pala civil service, saga to avoid to from the very start ang pag-terminate sa employees. Mhm. It is as if mawala ako yan na terminate. Sa empleyado ko yung gyapon sa basiwa. In fact, I still have my IDs, ara gyapon ang pagka-empleyado ko. Wala man ko dira intay matutuo na dira partner no. Sa realidad naman may palabot sa pumuluyo. Hindi clear na sila redundant, hindi na sila lubra, pero hindi mo redundant, kinakas mo sila, tapos isilan mo man. Okay. Sino kasi kwawe la partner. Aha. Anyway, si remedy sa employee nga ipilit kinayan nila dapat ibalik sila sa kaya mo nang ambal sa civil service. And siguro, mapuan na nila karon even ang mga legal team is also thinking i-manifest na sa Civil Service Commission na, Okay. na i-enforce ang reinstatement. Mhm. So ina mangin part sa press conference karon na ngay himuon na ninyo. Yes. Aha. I think abo ina ang ibat-bat karon man ni Atty. Ray Gorgonio Aha. at sa ibang dara nga mga parties. Aha. Si Nang Lenny karon na bat-bat pa na sa mga pagaymo nga matikang sa mga empleyado. Yes, ang isa pagidiri ang sigurado lang yung attorney ang nabalaan ko nga sa after November 13 ang kapalaran niya sang mga empleyado do ay pa sigurado pero ang VAT ya after November 13 kuno ipatuman gid nila do mo niyang sigurado. Amo nang masakit na dapat may balaan sang pumuluyo sang syudad sa Bacolod nga ang pagsulod sa joint venture agreement may upod ini nga burden sa consumers. Kaya rin ang VAT, ari ng value added tax na wala na sa una gina-shoulder sa mga empleyado sa Bacolod City Water District. Karon kaya operate na karon ang privado. Tinatawag na bala, so hindi na indirect tax na sa tawag. No? Hindi na direct tax ginapasa sa consumers, kundi ginasukot ina sa mga private na operators. Ang value added tax, kahit ipasa na nila, ipass on nila sa mga consumers. Di ko din imagine, mangutang ka nga ni Action Art. Mangutang ka nga ni ka sa interest 70%, di ba bugat? Pero Okay. yan ang 12%. Ano kasakit nila? May tali ko ng servisyo nila namin man mambal ka matiahayan, di man na siya nga tagaan ka na siya nga pagulitin. Okay. So, ipasa magulpi sa konsumidores, di mo na ang kamaturan. No? Aha. Ano po ba ipasar? Kaya nga aman, ang imposition ng value added tax is a law. Nahihina. Rason na nila. Rason na nila na hindi kami kabalibad sila yun eh. At sa bata consumers na kinasulod ka mo sa joint venture na pagalo ka mo galing na may additional burden sa mga consumers. Amo na dapat nga edukan natin sa pumuluyo Action Art. Makon mo na nauna pang nauna pa ang pag-implementar pagpatuman sa VAT sang sa improvement sang ila sa serbisyo nga nagnami-nami matanip lang tubod ka tubig gaw. Kaya mo na sa Action Art ka pala sa restaurant na pungkot ka, bayad chanay bago ka mag-order. Bayad chanay bago ka mag-order. So ka sikwawi ina. Kaya ang latao mo na ang bottom line is, wala na ginuwi. Kaya kung sincero ini sa public service, mas palubiyon mo kung ano makapamagaan, makapamaayo sa consumers. Hindi ina nga lupawala ka lang yan nga okay lang na. In total pa, sa man nagyapon sa consumidores. But I think, nagpapati akong pumuluyo sa Bacolod, no? Matamat na nga alam. Damat na alam. And they are siguro recognizing the fact nga medyo na pandi sila, nalan city ang pumuluyo dali sa mga dealing partner. Sige, so dugangan ta na karon siya sa inyong press conference kay sigurado idayday na karon ni Attorney Ray upod man sa imo kag ni Attorney John Manlapao Jr. nga magabulig man sa Taga-Amlig Tubig kag Basiwa Employees Union nga ma-discuss ini.
Thank you, yes, oo. Mugina, mga pumuluyo, magbantay ka mo karon sa press con kada makabalo ka mo sa day-to-day. Kaya hindi mo siya lang problema ng empleyado, problema ng bilog na Bacolod City. So siya pakigbahin ka mo sinino, hindi niyo pagpaminsaron nga tinapad sa pagpa-edukar sa inyo, kundi para initanan sa inyo. So ayun, ang Bacolod doon magbugtaw na, no? Makigbahin sining pakigbato sa Basiwa. Sa luwat, pag partner, mabuhay ka, mabuhay mga programa, kaya ngayong agad ka tanang nga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod. Salamat, Gid. Halong Gid Permi, Attorney. Good morning. Thank you. Thank you. Attorney Cesar Biloria Jr., isa sa mga nagbulig sa kausa dira sa mga Basiwa Employees Union, amo lami ang klaro subong, no? Ang klaro lang niya subong nga number 1, daway gid dia plano pa nga pabalikon sila sa obra, no? Resulta sang joint venture agreement. Number 2, wala pa ya sigurado kung ano ang ila manging kapalaran, kagway pa man nagpabutyag sa desisyon, but I am very, very confident to say nga hindi niya dali lang mag-give up ang mga Basiwa, ang mga board of directors na mangita pa ni sila ya sang option or other legal remedy nga mahimo nila no nga madala ni liwat, maapil ni liwat ka madala sa other venue agod nga ti panindugan nila yang ila sini nga ginsight nagligad to nga redundant na nagdulubli na ning obra sing iba na nila kinanglanon. Ang isa lang niya nga sigurado subong pag-abot o pagkatapos ng November 13 preparar kita bangod dogang nga balayran sa tubig ang aton bangon kag abagahon. Action Hotline 2006 Golden Double for Best Public Affairs Program for Radio.